Ang aton nga pagpangabuhi wala nagaatras kundi nagaabante. Kaangay sang kalibutan nga may mga pagbago ini. Gikan sa sibilisasyon nga dinumaan pagkadto sa moderno nga pagpangabuhi sang katawhan. Modernisasyon kun idi ang pagkatawgon. Pagbago nga wala sang may makapugong. Ini ang kaangay sang aton nga transportasyon. Halin sa kalesa, di makinana nga salakyan sa karon. Apang bangod nga padayon kita nga nagamoderno, bisan ang sahi sang salakyan ginabago ang modelo. Ang mga jeepney nga nagabiyahe sadto, pagaislan ini sang mas bago. Salakyan nga hindi ka na mayabukan kay sirado. May aircon, gani imo balhas, hindi na magtulo. Ginimuan gid ini sang kasuguan, agod legal nga ini ang mapatuman. Sang pagdihon pa lamang sang sini nga kasuguan, tubtob nga ini ang naaprubahan. Mga operators kag drivers ang ginpang-abisuhan nga mag-amat-amat na sang pagkambyo sang ila nga mga salakyan. May pila nga gilayon ang nagproseso. Agod nga kun ipatuma na ini, sila ang hindi marimalaso. Apang mayara nagpakatiga, tungod ila organisasyon, ginpasalig sila. Karon nga nag-abot na ang tion, nga ang kasuguan dapat nagid nga tumanon. Sila ang nagsalasala nga ang salakyan taguon, kay kung makita sang LTO, sila ang pagadakpon. Kung natabo ini subong, sino ang dapat nila nga basulon? Kaya ang gobyerno wala man nagkulang sa panumdom, ang plaso nga ginatag, naglawig na ang tion. Ang ini nga pangunahuna nga pananawa ng ginpadala ni Eric Liberato sang Barangay Tangob, Bacolod City.